Pastor Ipaprasakar. Karon nga aga magadala ko sang minsay nga akon kuhaon diri sa Romans chapter 8. So kung ikaw may balaan nga kasulatan, kung ikaw pangabayon sa pagkuha sina kag magabasa kita sinang Romans chapter 8. Sugod kita sa pagbasa sa bersikulo 14 tubtob sa 17. Siling ni Apostol Pablo, kayang tanan nga ginatuytuyan sang Espiritu sang Dios, mga anak sang Dios. Kay wala kamo makabaton sang Espiritu sang kayulipnan nga sa kahadlok liwat, kundi nakabaton kamo sang Espiritu sang pagkaanak. Kung nagatuaw kita, Aba, Amay. Ang Espiritu gid nagasaksi upod sa aton Espiritu nga mga anak kita sang Dios. Kag kun mga anak niyan, mga manunubli sang Dios, kag mga masigka manunubli ni Kristo. Kun matuod nga nagaantos kita kaupod niya, agod nga pagahimayaon man kita kaupod niya. Dios nga balaan, Amay namon, salamat sini nga mga bersikulo nga nagahatag sa amon sang kasiguruhan kag kalipay. Kay nakahibalo kami sang amon kahimtangan karon kag bisan pa sa amon palabuton. Palabuton nga hindi lamang within time kundi bisan pa sa eternidad. O Dios, kabay nga magapasakop kag magasunod kami sa sining balaan nga espiritu ngay mo ginhatag sa amon. Kabay pa nga may makuha kami nga mga pagtulunan sa sini nga aga. Kay sa ngalan ni Ginoong Hesus akon ini nga ginaampo, kabay pa. Abyan ang balaan nga espiritu, ikatatlo nga persona sa pagka-Diyos. Isa ang Diyos pero siya nagaluntad, naga-exist sa tatlo ka personas, ang Amay, ang Anak, kag ang balaan nga espiritu. Amo ini ang Dios, isa, pero tatlo ka personas. Hindi naton masiling nga ang Dios pareho sa tao. Kay ang tao, dagway lang sang hindi makita nga Dios. Kung aton usisaon, ikaw kag ako may lawas, may kalag, kag may espiritu. Pila ikaw? Isa ka lang. Pero may tatlo ikaw kabahin. Ang lawas nga makita kag mauyatan. Ang kalag kag ang espiritu nga hindi makita kag hindi mauyatan. Karon ang ikatatlo nga persona sa pagka-Dios, ginsaad ini ni Ginoong Hesus. Dito sa 1, Kapitulo 14, sa 1, Kapitulo 16. And I will pray the Father, and He shall give you another Comforter, that He may abide with you forever. I, Jesus Christ ang Anak, will pray to the Father, ang Amay, that He will give you another Comforter, ang Holy Spirit. So ang iban nagatudlo nga sang una ang Amay sa panahon ni Ginoong Hesus ang Anak kag karon ang Anak nahimo naman nga Amay. Kag ang balaan nga espiritu gahom energy o kusog lang na sang hindi makita nga Dios. Pero siling ni Ginoong Hesus, I will give you another comforter. Another of the same kind. Another of the same nature, kagamoy na siya ang balaan ng espiritu. Diri sa Roma Kapitulo 8, bersikulo 14, ang presensya sang balaan ng espiritu common sa tanan nga mga anak. Kay ang tanan nga ginatuytuyan sang espiritu sang Dios, mga anak sang Dios. Spontaneous ang pagbaton sang balaan nga espiritu sang tao nga nakapamati sa mayang balita
nagsalig sa kay Ginoong Hesus, kag sa nagsalig siya kay Ginoong Hesus, nabato niya ang timbre, ang silyo, ang patik nga mo ang balaan nga espiritu. So ining balaan nga espiritu, His presence is common to all sons of God. Sa bersikulo 15, kay wala kamo makabaton sang espiritu sang kahiyulipnan nga sa kahadlok liwat, kundi nakabaton kamo sang espiritu sang pagkaanak, kung nagatuaw kita Aba, Amay. Ang isulatan ni Apostol Pablo, mga Kristohanon sa Roma, mga tao nga nakasalig sa kay Kristo Jesus, nakaangkon sang kaluwasan, sang kabuhi, nga wala sang katapusan. Kag common para sa tanan nga nagsalig ag nagtuo, nagbaton kay Kristo Jesus, nga nakabaton man sila sang balaan nga espiritu. Naka-eksperyensya sila sang kadaugan kag sang presensya, gahom sang balaan nga espiritu. So the presence of the Holy Spirit in every Christian's life is common. Ikadua, ang presensya sang balaan nga espiritu is consistent. Consistent. Magapadayon ini. Tubtob sa walay katapusan. Sa Efeso 4:30, sa English nagsiling, "And grieve not the Holy Spirit of God, whereby ye are sealed unto the day of redemption." Ang balaan nga espiritu hindi magsulod, magwa, magsulod, magwa. Masulod siya kung ikaw nagbaton sa Ginoo, magwa siya kung ikaw nakasala. Sayop ina nga mga pagtulunan o pagwali, pagtudlo sang pulong sa Ginoo. Madamo sa mga evangelical preachers and pastors nga daw ginpahog ikaw nga hindi pagid hamtong sa imo espirituhanon nga pagkabuhi. Pahugon ikaw nga kung hindi ka maggalagad, maghatag sang bahin sa Ginoo kag sang imo offering, hindi ka maluwas. Sayop naman ina nga pagtudlo abyan. Ang presensya sang balaan nga espiritu consistent, permanent. Ini magapadayon kag wala ini nagdepende abyan sa imo espirituhanon nga kondisyon. Nga kung ikaw nakasala, magwa siya, kag kung ikaw magbaton, maginulsol, sang imo mga sala, masulod naman siya. Permanente abyan ang presensya sang balaan nga espiritu sa imo nga kabuhi. Kag kung usisaon naton diri abyan, ining balaan nga espiritu nagahatag ini sa aton sang kasiguruhan nga sa adlaw sang paghukom sa gihapon upod naton siya. Ini ma-consummate. This will really be completed, consummated according to the plan of God. Sa bersikulo 17, kag kung mga anak niyan, mga manunubli sang Dios kag mga masig ka manunubli ni Kristo, kung matuod nga nagaantos kita kaupod niya agod nga pagahimayaon man kita kaupod niya. Kumplitohon sang Ginoo ang iya nga ginsugdan nga trabaho diri sa aton nga kabuhi. God will complete or finish the work which He had begun or started in our lives. Kag tungod sina kaya ang balaan nga espiritu ari diri sa aton, mahimo nga makumplito, sigurado gid, ang plano sang Dios sa aton nga kabuhi kag kaluwasan. The commonness of the presence of the Holy Spirit in us, the consistency of the presence of the Holy Spirit in us, the completion and the consummation of the plan, the work, and the ministry of the Holy Spirit in us. Abyan,
Kung ikaw nakahangop sang mga pagtudlo sang pulong sa Ginoo, kag imo ginakabuhi ina nga may kalipay, pagkamatutom, kag may kahadlok sa Dios. Isay na ka ebidensya nga ikaw, Kristohanon, tumulo ni Kristo Jesus, magkabuhi ikaw nga balaan, madinaugon, matarong, butanan, kag Diyos nun sa sininga kalibutan. Diyos nga balaan, madamo gid nga salamat sa imo balaan nga pulong pakamayo ini sa kabuhi sang mga kauturan, mga kabiyanan nga nagapamati sa sining amon programa. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Abiyan ako si Pastor Epafras Sacar, nagapasalamat sa imo nga pagsunod sining aton nga programa. Pastor Ronnie Catanos, Mary Rafonzel Ampusta, our new Facebook friend. Thank you for viewing and listening to our broadcast and Facebook Live today. Hello Didit Gamboa, tanawan na lang kay arinata sa panapos ang aton nga Facebook Live. Madamo gid nga salamat mga kabyanan nakon.